Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 26 na. Bulan sang Mayo tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Mahimo mas sabat na ang pamangkot sa edukasyon sa Departamento sang Edukasyon kag Commission on Higher Education. Sining karon isyu kon bala buksan ang klase Agosto 24 o kon ang pila ka ginaduso sang pila naton ka mga mamalidha, pila ka mga opisyal naton lokal kag probinsyal nga buksan ang klase sa masunod nga tuig. Nagwa na ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Matulutigdas man ang tinaga nga kon wala bulong, wala klase. No vaccine, no classes. Kon wala matukian pa ang bulong batok sa COVID-19, wala klase. So siguro magatakop dire ang diskusyon sa tunga sang nagkalain-lain nga opinyon sa nagkalain-lain nga sektor angot sa pagbukas sa klase. So paabuton ta, pangamuyuon ta nga mas temprano may ara makatuip sang baksin o kon may ara nga mga sayantipiko maalam kag iban pa nga makatukib bulong batok sa COVID-19. Mas temprano, mas mayo, apang klaro man nga kon wala bulong ang COVID-19, wala klase. Ang masakit-sakit sini mo ni nga kon maglawig pa bala, kabay pa hindi lang, nga maglawig tinuig gining makatalagam nga kagaw nga ni ang buot silingon mintas tanto nga nagalawig sa kagwala bulong magapabilin nga wala klase. Di nasabat na ang diskusyon, presidente na nagambal, wala bulong, wala klase. Pananglitan magbukas ang klase sa masunod nga tuig, repasuhon naman sa DepEd ka Commission on Higher Education ang pagplastar sa mga estudyante. Ginahuluhan bala naman din ni Action Boy Duran yati pwede man. Ano malang isa ka tuig nga i-upgrade naton ang mga estudyante. Depende na. Debatihan pa na ang silingon nga pagbukas na kasi posible next year nga kung grade 2 ka, saka na lang sa grade 3. Kung grade 4 ka, saka na lang sa grade 5. I-upgrade na lang isa ka tuig para hindi matrasar ang edukasyon kag edad man sa mga estudyante antes makagraduar. Pero ini mga opinyon pa lamang ini. Sang pila naton dire ka mga kabyanan kag dire sa Aksyon Radio. Wala kita gasiling nga amo ini ang matabo. Kay nagadepende pa ina sa pagtuon niya itugyante na sa Department of Education kag Commission on Higher Education kag pila ka mga ahensya may angot sa edukasyon. Ang klaro lang nga naghambal na ang presidente nga kung wala bulong, wala klase. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Mabalik kita pagkatapos ini.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Radio Philippine Standard Time, las 6:41 na. Ulo exercise na kamuda, pero hindi magkalipat na mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig palubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 na kamo. Kinanglan nato nini para mabakod ang atong lawas, labi na gid subong sa makatalagam nga panahon. Bangod sang madamo nga balatian, may ara kagaw, may gatuluhaw pa bag-o nga balatian sa tion sang tig-ululan. Pero kung mabakod ang atong lawas, daw nagasalig bala kita nga wala sang balatian nga magtapik sa aton kalawasan. So, DTX 500 ang aton kinahanglan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ini daw naluyagan ko inyo. Ang balita bala nga ginaduso na ang pagbukas ng mga salon kag barbershop na makapagunting na kitas ni. Kon
maaprubahan. Kay ti amo ni karon ang ginaayo sang pila ka mga negosyante, labi na gid sa mga salon blang amo nang palangabuyan sa pila naton ka mga kauturan, amo nang ginasudlan sa mga lalaki kag babae pareho magpagwapa, magpagwapo, tanan-tanan ang manicure, pedicure kag iban pa. Labi kag labaw sa tanan ang barbershop, no? Kabay pa nga magbukas na ini parang makapulopagunting magita, no? Kay bako pila ka kuana lapit na 2 bulan, no? Nga wala magbukas ang mga barbershop kag ining pila ka mga salon naton. Pati gani ang mga gym ning fitness gym bala, gayo man gani nga buksan sila kay deporte daw medyo wala na gid negosyo. Labi na gid ining aton mga utod lang nga nagasalig lang sa mga customer, mga salon gani, di amaksos linibo-libo mo ang apektado sini. Portis pagkadamo sa bilog nga Pilipinas nga ginsiran mong salon kag barbershop porte linibo-libo ang nawadaan trabaho, linibo-libo ang nagaantos mong wala sila sang gawion sa mga adlaw nga pagpangabuhi ka man ini kung hindi ka maka kuha customer nga pagwapa si muda o kung ano nga plastada ang hindi ka makakuha customer nga makapagunting kag iban pa, di wala gid income. Ang iban sumongya gabukas lang sikrito. Ang iban niya patawag lang nga pagunting sila puluyan, ti na may mga kulukwarta ina. Kita yung mga imol, ti nagahulat-hulat lang kita mag-abre mga barbershop bala, nga mga ordinaryo lang, nga magunting sang aton sini, buhok ka, ti kadugay-dugay na. Kasiling ko ako, isa katuig nga wala barbershop, ti isa katuig man iti magpagunting, palaba matabuhok. Daw sundon sa una ganit, may mas sa una ganit nga chimpo, kaya wala mapulo pagunting Lagba man buhok sang tao, ti sundon taman kung wala sang barbershop nga magbukas. Ti kabay pa, sa sining nabilin nga sinimana, maaprubahan na. Nga buksan ining ginaayo sa pila naton ka mga utol nagapanagiya sang salon, ang nagatrabaho dira, mga barbershop, ining mga gym naton, para nga ginakadtuan bla ng fitness gym gani, nagayo man nga buksan. Te kon maaprubahan ini sa masunod nga semana o kon sa masunod nga 2 ka semana, ti posible makabalik trabaho man ang aton mga utod sa mga salon, ang mga parlor naton kag mga barbershop. Daw kayo magkukapon sa ginaduso ini sa Department of Trade and Industry. Kung maaprubahan, okay man, no? Para bisan paano nablang naanad ka nga magpagunting, nga magpalipot sa buhok mo kay mainit man. Kung maanad ka gali nga wala pala pagunting, dumayo man wala pa gasto. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe,
Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Oy nagapahibalo ha, ang Federlep Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation, isa lang ini sila, no? Nagabato na sila sang loan application kag loan renewal, no? Para sa aton mga utod lang aluyag mag-loan, mag-renew sang loan nila. Dira kamo kadto sa Federlep Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Dasig magproseso sa inyong papilis, masyado kanubo sang saka. Kung mag-loan ka para sa inyo chattel, ATM loan, business loan, salary loan, bonus loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS o SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan, pareho sang construction kag renovation. Bisitahe sila sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. O kontak mo sa ila cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. O kung email sa ila federlep17@yahoo.com. Facebook nila Federlep Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yungke, Guria Street, La Carlota City. Kontak lang sa 0908-447-1495. Dira sa may Kalimabini, Sonpordas, Talisay City, kontak mo 0947-605-5543. Apply na, loan na, subong na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Porte, no? Ang inabot sa mga OFW diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So asod-asod kapon nalin sa aga pagkagabi sa Bacolod Airport naman, no? Ang pag-abot ni gina-akomodar ini sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Siling kahapon ni Councilor Israel Salanga ginadiretso sa mga hotel, pension house nga mo magaserbe nga quarantine facility para sa 14 kaadlaw nga mandatory quarantine. Pero may problema kita. Ang order sa presidente, tanan-tanan sa sining nga semana, dapat magpalauli na sa tagsa nila ka probinsya. Isa ang probinsya sa Negros, kag syudad sa Bacolod. Anong problema? Subong, ang aton mga pension house, ang aton sining mga hotel, halos okupado na sa mga OFW. Ang maayo malang diri kontane nga kon may ara siya bala nga sini nga semana, bisini nga bulan o 14 dias tapos maabot naman ang ikadua nga batch, tatlo nga batch, ikalima hasta nga gasulod ang mga OFW. Inablang husto-hustuhan lang nga makagwa sa mga hotel ang 14 kaadlaw nga kwarentina ka mag-abot naman ang masunod nga batch. Lain sila kung magdulungan, tidiinta ni sila pamutang man. Kung puno ng pension houses, hotel naton, ti sa mga motel, kag-iban pagid. Ti kung magpuno na nakarong kagsiging inabot, wala untat.
Kay kakakibot lang ganing probinsya ka Bacolod, wala koordinasyon mo. Gapa gusto lang sila ya. Nyara da, maabot da. Asong adlaw la kapag kapreparan, may maabot naman da. Ginatos. Okay malang na. Kay man taga-aton, matunon ta na. Ang question, diinta ina sila ipamutang kung magdagsa na. Kamag pala uli, tingob ini sila. Wala pagkagwa sa Korintina ang 14 kaadlaw, maabot naman ang madamo. Tidiinta na pang dasok man. Ti kung ang tanan da, pati ang aton mga eskulahan, kung puno na, ti manol lang ni. Din tani ipanasok ay kabudlay, no? Sang sitwasyon. Hindi man pwede disairihan mo. Kasi lang sang presidente, batuna gininyo, ti batunon gani. Ang punto da kung dinagsa na nga mag-abot diri sa probinsya, kag syudad sa Bacolod, kag magsulubra na, nga wala na sang hotel, motel kag iban, nga sudlan kag pati na mga facilities sa mga quarantine area, anong matabo sini? Daw kabudlay, no? Ti anon ta ini? Din ta ni pamutang? Din ta ni sila sablay ay kalain o alang-alang mga OFW nga danya mareklamo gid mo. Kung ibutang mo pa sang ibi magaluna da, nabutang sila, gareklamo sila. Ti kay gasto man niya sang uwa, ti nga ibutang kami sa mo nga pasilidad. Dapat ibutang kami sa maayong nga lugar, mga hotel kag iban pa. Ti kung magdagsa na karon, kamaginutok, kamag-abot pagid. Diin ta ni sila pamutang man. Ay problema nga dako. So siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran niya manotes ni man. Kung sige na lang ni nga magginutok na kita, ka mag-abot ng mga linibo, abi, ka mga OFW, por Diyos, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna las 7 standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.